balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Happy Paniaga sa mga kaaksyon nga nagapamati sa sining udto. Well, magapangalagad kita sa Biyernes nga edisyon sang inyo sining palatuntunan. Yari kita sa ika-18 ng petsa sa bulan sang Marso tuig 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa liyadahon ta mga balita gikan sa aton sining mga action reporters kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dira sa oriental side sa probinsya sang Guimaras kag syudad sang Iloilo. Sa probinsya sang Iloilo, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kalakip man sa Capi sa Klanin Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa masunod galing simana mayara pa tigayunon hong operations or pag inagura sang isa ka puerto nga nagaangot sa north na niguro nga portion sang Iloilo kag sa banwa sang Ibi Magalona no ining patigayon sang pantalan operations na dira kag biyahe na ang roll on roll off mga kaaksyon sa among lugar timayon ni from Ibi Magalona kag ang purpose sini makover ang Northern Panay Barangay Bayangla sa Ahoy Iloilo kag kalakip man nga maga-connect ini sa area sang Barangay Mantaangan Port sa Banwa sang Ibi Magalona. Sige pa man ang discussion pero may yaring
scheduled na kitang rabaton para sa mga ka-aksyon ta. Nami na ni kay ko nagaplano ka pa north diri ka magi, no? May mga scheduled kita dire sang biyahe sang roll on roll off mga ka-aksyon, no? Bag-oning puerto sa Banwa sang Ibi Magalona kag natala na ini nga inagurahan sa March 25 mga ka-aksyon. March 25 Biyernes ina nga adlaw, no? Samantangan Port Ibi Magalona, no? Ti may mga dinapit nga bisita kag ti isa diri ang atong gobernador sang probinsya, Governor Eugenio Silacson, no? Kag ti araman si Mayor Marvin Malacon sang Banwa sang Ibi Magalona, araman si Governor Art Defensor, no? Arthur Defensor Jr. sang Iloilo, kag Mayor Jetro Haso sang Ahoy Iloilo, mga ka-aksyon plus ang representante sang DPWH kag DTI Regional Office 6 mga ka-aksyon, no? Yun na ni para sa mga ka-aksyon ta nga magaplano pa Northern Negros kay lapit na lang dason simana ang inaugurations mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial dalonta karon dugay-dugay. Balita ni aksyon na idinaboso mahal nga presyo sang manok kag baboy ho posible magalawig pa tub-tub bulan sang Mayo. Kag base karon ma-interview man ni aksyon ni dinabosong alkalde sang Banwa sang Ibi Magalona bangod sining bag-ong puerto mga ka-aksyon. Kag sa Bacolod City Government Center nga balita, reklamo nga nabaton sang Aksyon Center ho angot sa mga basura nga wala makolekta, nagnubo suno sa tagpamuno sang Task Force Basura. Kalakip na lang hindi magwantang traffic dira sa Sumago. Bao na no na ning kadamo kamahal gadahon sang gasolina plus pang traffic dira sa area. Tilawig-lawig pa ni by next week pa ni guro operate gidang na sambit nga taytay drang gina-rekomendar or ginakayo sang Department of Public Works and Highways mga ka-aksyon. Ay perte. Grabing traffic dira. Damo gugtas nga mga mga riders kag mga commuters sa among lugar. Sa balita naman sa BCPO, balita ni Aksyon Eric Magbanwa, magamigo nga ginlutang sang riding in tandem nagligad nga adlaw sa Morsya Mansiringan Road. Posible personal nga problema ang motibo. Kalakip man mga ka-aksyon ginpatay nga estudyante sa Tubuso. Wala sa giapon sang suspek kag maglibin partner ginpanglutang sa Banwa sang Gihulngan, Pilason. Sa balita naman sa patrol, kainasang ininang udto, nagahinangat udto, more or less mga last 10 pasado, isa ka fire call ang nabaton sang ato sining Bureau of Fire Protection. I-check tayo na karon dugay-dugay dira sa area sang Barangay Sumag, no?
punta tay paniguro nga sakopay or pahanukoy no dira sa Bima no. Karon dugay-dugaya aton hibaloon kay Aksyon Eden Abuso plus ining nabilin nga 7% nga teaching kag non-teaching personnel sa bugos nga Visayas ginainganyo nga magpawakuna sa pag-umpisa sang face-to-face classes. Mga estudyante ho makigbahin sa klase panugutan bisan hindi bakunado. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, dugay-dugay, Philippine Coast Guard kag bantay dagat sa siyudad sang Cadiz. Padayon ang pagpatrolya sa kadagatan, isa naman ka pamboto na dakpan nga illegal nga nagapangisda. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patiño sa siyudad sang San Carlos na bungguan nga motorsiklo sang Ceres Busliner, biktima luwas na sa katalagmana. Natabo ini sa siyudad sang San Carlos. Karon dugay-dugay i-check naton si Aksyon Nelson Patiño. Sa balita naman kay Aksyon Arlo Ticar, mag-iloy ginserbiyan sang warrant of arrest or search warrant. Shabu, nagabugat 20 gramos na-recover 38 caliber revolver ho kag homemade shotgun na confess ka sang Silay Police Station. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, walk-in sa DFAO, Department of Foreign Affairs, pwede na sa Marso 21. Kag Senator Bunggoho magapagwa sang Shokos order sa Patafa. Kag nanarisari nga wildlife nga gindeklara nga cosmetic products na confess ka sang Bureau of Customs. Kag desisyon ni Pangulong Duterte angot sa ginadusong 4-day work week ipagwa sa Lunes. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Mga detalye sa ngaton sinigin pang headlines, mabatian sa dili gid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod Aksyon BBB. Mga kaaksyon, no? I-like lang kag i-share kay sigurado mabasahan tay na ang inyo sining mga mensahe. Sige, kag sa mga radio sets nga nag-monitor na sa sining udto. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kalingitan kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Biyernes, March 18, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 35 kag 22, liwat 35 and 22. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa kay Josephine Celeste Tayco. May lang pagpamati Ray Flores Barrioga, Justin Libran, Juan Negros back-to-back. Ay, pwerte si Juan Negros back-to-back ba? Sige, Christine Minyes Villalobos, salamat gid. No? Pelton Liporan, ni PC Jasmine, Jose Erson Lapinigjonio, Cativer, Casper Pasaylo, Robert P. Sorio, and John Serna, Georgia Gargasiran, Lapinid Robert, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, and Rimar Hicano Haliasgo, Emily Hindrala, Rene Salili, Ricardo JRJ Balinas, Maria Victoria Paredes Ngo, Madam Sems Aboso,
Ana Sinoro kag Madam Virginia San Antonio Olpenda. May lang nga pamati And sa iban pa naton nga mga kaksyon sa kay Cristito or Cristito Sasidor. Cristito Sasidor, donde in Cabo, and Rene Salili, ari naman, no? Okay. Emily Elizabeth Gamala, no? May lang nga pamati. Tomas Brunyola, si Josephine Celestita Ikoga, tamyaw lang gali sa kay Toto Ami, kag Toto Apal. Panyaga na kamuda. Nyaga ta, idol, ulam, kilawin nga ulo sang baboy. Namits na, may na. Sige thank you gid Madam Josephine Celesti Taiko, no? Kay GP Ahina, no? GP Ahina, may lang nga pamati, Casper Pasaylo, and tamyaw lang kuno si Tito Jack Valdivieso. Dari sa Paho Panokoy, salamat gid. May pagpamati lang da kay Jack Valdivieso. And sa kay Jan Serna, tamyaw lang si Terso Escobilla. May lang nga pagpamati da. Ayos, halin sa kay Jan Serna. And sa kay Lapinid Robert, no? Thank you gid Lapinid Robert na gets na ginakapatrola. Ayos. And sa kay Elvira Hilogo. Okay. Daligi lang way tadi matamyaw pangitaon tadi. Pangga Ararhino. May lang nga pamati mayong udto Action Rex live watching from Juan Negros back-to-back station, Barangay Payao, Binalbagan. Halin sa kay Pangga Ararhino. Ayos. Sa kay Rowena Castillo de la Cruz, may lang nga pamati dira sa Purok Masagana, Barangay 6. Okay. Christine Minyes Villalobos, katamiyaw lang sa taga Barangay Pandanon, DSB. Ayos. Din pagiding iban, dali lang Kay Henry Lee Franco, may lang nga pamati, tamiyaw lang pamilya Franco. Halin sa kay Henry Lee Franco, no? Manjo Arniho, salamat gid Thank you gid Ana Sinoro, salamat man. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksona. Standby ay, manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatid. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 12:15 na nga oras, 12:15 na mga kaaksyon. Dalig ilang aksyon na idenaboso sa balita sa patrol kay dakop na rin ginaligarho nga Secretary sang Committee Rion Bla Negros Occidental sang New People's Army Negros Occidental kag Oriental man no? sang NPA o kung New People's Army, bangod nga ginserbihan ini siya sang warrant of arrest sa kaso nga 10 counts sang
murder. Las 4 more or less kay nasang kagahon sa Barangay Suay sa syudad sang Himamaylan. Mga kaaksonting suspect dere na kilala ni nga si Ramon Patriarca. Ramon Patriarca, ginakabig nga sekretary sang KRN sang New People's Army o kunin PA. Base naman sa payag sang mga katapos ang Philippine Army, ilabi na ni General Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade, no? Porti maning na-recover nga mga armas sa iyaw. Nakuha sa iya kustodiya ang isa ka hand grenade, isa ka granada, isa ka KG-9 with magazine kag loaded din isang duwa ka isa ka magazine nga ara sa lawas kag duwa pa ka mga magazines, no? Kag tiban pa nga mga mga kagamitan, mga kaaksyon ang na-recover sa sining ginaligar sekretarya sang New People's Army, no? Or NPA, KRN NPA, no? Ito lang nihibaloon dugang mga detalles ni with General Inocencio Pasaporte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon sa mga tagpalamati naton from 18 to 35 years old. Atensyon luyag mo bala nga mangin kabahin sang coverage team sang aksyon no Radyo Bacolod para sa 2022 national and local election on May 9, 2022 mga kaaksyon. Ti ang aksyon no Radyo Bacolod nagapangita sang data gatherers for Bacolod and reporters para sa pila ka mga lugar diri sa probinsya like diri sa Bacolod, Hinigaran, La Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, and Candore. Amo lang ning mga areas need namon nga mayara sang data gatherers kag reporters mga kakson. Ang data gatherers for Bacolod kag kinanglan man namon reporters for Bacolod kag some areas sa Negros Occidental. Ipadala lang ang imo sining resume sa sining email ad sa Aksyon no Radyo Bacolod News at gmail.com, no? O kundi gani dulong na lang diri sa estasyon sang Aksyon no Radyo Bacolod, no? Ari lang kami sa Penthouse Welrose Building sa corner Burgos Locsin Street, Barangay 9, Siyudad sang Bacolod. Mangin kabahin sa madinalagona nga coverage sang Aksyon Radyo Bacolod. Apply na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Wala rin balita ni Aksyon na Eden Abuso sa patrol na bilin nga 70% nga teaching kag non-teaching personnel sa bugos nga Visayas. Ginainganyo nga magpabakuna sa pag-umpisa sang face-to-face classes. Mga estudyante nga makigbahin sa klase panugutan bisan hindi pa bakunado. Plus ining update man sang sunog bla sa BMA, may nagapamangkot di karon dugay-dugay. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Eden Abuso sa Patrol Aksyon na din.
Action Rex padayon ginaengganyo sa Department of Education Region 6 ang nabilin nga masobra 6,000 o kon 7% nga mga teaching kag non-teaching personnel nga di magpakabakuna na sila dapat kontra COVID-19 bangod amat-amat nagaumpisa ang pagpatigayon sang face-to-face classes. Sino kay DepEd spokesperson Hernanes Esculia Jr., base sa ilang memorandum Action Rex gikan sa DepEd National, ang pahanugutan lang nga makasulod sa eskwelahan amo ang mga fully vaccinated nga mga personnel. Samtang kung nakapabakuna na sang first dose, kag for example, kung ginpa-report, mapasa sila sang negative RT-PCR swab test result, pero ang eskwelahan ang mabayad sina. Samtang ang wala gid yan nagpapakuna, kag dapat kag ginpa-report sila Action Rex, dapat magpasa gid sila yan sang negative RT-PCR swab test result kada kinsenas kag personal nila nga bayaran ang pagpaydalom sa swab test. Samtang pwede makigbahin sa face-to-face classes ang mga estudyante bakunado man o kung hindi kag hindi na sila yapag i-require sang negative nga RT-PCR swab test result. Pamati naton si DepEd spokesperson Hernani Esculia Jr. Out of the 84,816 teaching and non-teaching personnel sa Bugos Sininga Western Visayas, mayara kita no sang 78,755 or 92.85% ang vaccinated against COVID-19. Magsiling kita nga vaccinated, this is the data no comprised of those na naka-first dose ng sining ulihilang kadang mga fully vaccinated, so combined data na hindi siya nang available sa Cebu. Yes. And then we only have 6,061 or 7.15% sa sining mga personnel natin ang remains to be unvaccinated. Ang reason sa nila mostly are nayara sila sa comorbidity or nagahulat sila sa schedule sa nila sa mga local government unit. Samtang Action Rex, para lang sa information man sana naglambot nagaliya sa 73 sa 273 ka mga eskwelahan sa Bugos nga Western Visayas ang nagapatigayon sang face-to-face classes. Subong nga na action na din? Yes, recent data Pila to na Action ganito? Rex. 73? 73 out of 273. Bali may 200 pang remaining. Oo, ti amang 200 Action Rex nagamat-amat na sila kwan process man kay hindi gali siling kung alert level 1 or 2 na hindi siling ora mismo mabalik dayon. Kinahanglan pa What nila. about ang graduation? Madayon Amo pa na Action Rex ang ginakuha nila, ginaduso man kung masayura naton sa DepEd National kay di amo man ang punto nila ginapatigayon gani yung mga grand rally at mga pagpangapanya pero di ila man ginatinguhaan nga maaprobahan ang ginaduso Manila nga face-to-face graduation. Pero ang grand rally okay lang na yan. Okay lang ya. Gagilinotok ka itong grand rally graduation pa. Gani, mga Action Rex. Pero graduation, pilang nahot lang nang magka-graduate na daw, hindi pa pagtugutan. Tiyan mo man ang ilang ginatanaw man, pero subong mo na Dayaw kung focus isang sila. gobyerno, bla subong nga tiyempo mo, hindi mo maintindihan. Kasi kwawi, gani. Gani, itong grand rally, gani sa mga politiko, aras lang kinamang-kamang yan, ipitay-ipitay pa. Pero ang eskwelahan ka graduation yung importante sa tanan nga may sulod ang utok, hindi pa pagpanugutan. Base, sige lang kay base, mapaano naman, makapatigayo naman sila. Kay duwa na katuig, daan nga, lain hindi ako nung kalipay sa ginikanan, makita mga saka sa stage ang ila bata mo. Oo Sige lang kay amat-amat na Action Rex, especially nga amat-amat naman ang pagpatigayan liwat ng face-to-face classes. Ano itong sunog to? Gamay man lang to Action Rex. Actually, ginahula pa ang information gikan man sa taga BFP pero na-fire out lang man dayon. So, ginatanaw pa nila kung gitong ginhalinan man sang sunog. Damo di ka pamangkot sa aton nga Facebook page, so? Dito po ayun sa... Kamusta ko itong sunog to? Na-fire out lang man to dahil Action Rex. Sige lang kayo ma-post lang sa dayon sang update to o makasabat ng taga BFP Action Rex. Kay update man sila sa ato, dire group chat. Sige.
Balita rin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Idenabo sa mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa Balitaw na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol. Life Extension Super Fiber. Anay kita. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Abuso sa iluhantang balita ni Aksyon Art Hopon sa Bacolod City Government Center, reklamo nga nabaton sa Aksyon Center ho angot sa basura nga wala makolekta nagnubo suno sa tagpamuno sa Task Force Basura. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Art Hopon. Aksyon Art. Sunday sa report na sa Eden sa Bacolod naman nga side, ginag-deliberate sa iyo si sumulang parte bala sa application man sa lugar ng mga eskwelahan na mag-start sa face-to-face o puli within this weekend. Ang Teresa Bacolod, pila nang naka-apply? Kahapon ang damo na sa pulo di sa listahan nga gin-aprobahan ng resolusyon na ginduso ni Councilor Novero. So subject na sa Pero hindi na iya full nga like before isang pandemya nga full ang estudyante kung 50-50 ginang makasulod. Correct. Pero this time daw ambot ko na nung palakat nila basta tunga sina among makasulod sa eskwelahan while ang katunga the next day naman amo na daw amo sina. Correct. Sa next kay depende na sa population sa eskwelahan mo. Kung paano sila mapasunod nga hindi sila magtingob bala na magtulilipon ka mag-report sa ilang mga klase. So, ang pag-design sila kung paano ang pag-akomodar sa talagang estudyante mo parang i-discuss sa ngayon si upod man sa DepEd kag iban ngayon sa San Gobyerno. Now, on the other hand, kung party basura, subong nag-ninit na ang mga tawag nga nabaton sa Action Center pagid sa DPS nga opisina pagresponde sa mga tawag sa publiko kung baklag o kung wala mahakot abi halimbawa sa IPM nga mga surat diri sa bahin sa Metro Bacolod. As of this date, suno iya kay Wilfredo Taba Julingo nag-arrange na lang sa isa tub-tub tatlo ka matawag or complaint ang ilan sila nga mga mabaton kung kaisa bisan gabi ginagkantuan nila sa team kag siling special yung salakyan nga ginagamit o kung alokar gid nga salakyan nga bisan alas 10 ang kagabiyon ginagkantuan kagakuton nila. So next sa pinaka-latest man na operation sa Task Force Basura sa mga pasaway nga nagaula sa kilid sa dalan kag subong man nagapangwigit kag ginasuhulan bala sa subdivision kalabanan sa madakpan subong ni Mr. Julingo amo ini ang mga first timer or first offender amo ning reason na ginawarningan lang na alamang nila sa gihapon kag sa second offense konsigiyon pa nila dira na magapangatubang sang nagakaigo na penalidad. Amo nang nami ko madakpan bla dalon dito sa basurahan bla sa Felisa. Amo na kay mayawan sa kasikad bla. Hindi pagkadakop. Din mo iaboy na. Timasin siya dito lang sa unano. Hindi dito sa basurahan gid sa Felisa. Tanong-tanong kuan pa siya. Isa gulo magliwat no magpataklad adto nga kudul-kudul ang nalan.
Kung nakatricycle kasi na, bisan sulan, nagduro kilinto, sakto mo lang tulog pag-abot mo din mo. Laban eh. Layo pa tayo action Rex, lino sa pilisa mo. Good life ang dalan. So, ibalikan na ito na rin palayag ni Mr. Tabajo Linggo. Tamo, pagid man sa lawayo, no? Bisan may mga signboard kita kagato ng Sinter Island, sige man yapon ng ilabo, sige man ang aton nga warning sa ila. Kagdako, importante nga galibot ang aton nga truck nga ginapang sigpot ang basura sa kilid sa mga main roads, highways, kaga ginaksyonan ta ang complaint. Tapos kadamo kita sa nakaladakpan nga mumangyapon ang mga reason, no? Nga ginasulan sila. Tapos ini sila mga ginaboy nila sa usually sa kilid sa highway. Pero ginatagan ta sila warning, kinakuha sila picture nga. Kung yung second offense na, wala na siyang warning, kasi na-warningan na sila. Wala sila sa person sa palayag ni Mr. Walfredo Taba Linggo. Anong traffic enforcers naman may deployment sa Sumag? Damo ga reklamo diyo? Kahapon sa pag-check out natin sa PIO, may ara to sila gindugang actually galing nga kwan nga team. Sinong chief sang bitaw daman? Ang chief natin mo si Win, pero sa operation nila. Si Win-Win? Solusyon? Ato lang may goma kwan do din sa galing. Daw hindi mabatian ang tingaw. Gana mo. May pa si Perma. Gorombot pinakabilog traffic enforcers nga gin-deploy dira sa Sumaga. Kay daw problema gining mga listeners tao. Ila pa na sunday sa tuloy tinguan natin sa ila sa line nga tani mapabalokay na mo ga tawagada pa da. Oo. Iba na late gid sa nila. Ano na dang hindi ko ma-picture out ang Sumag na da kung one way na da or two way do hindi ko maintindihan bla. Kaya ang traffic enforcers ko no hambal nila ra lang sa kilid ga pasilong kag nagangangang baba. Basi nainitan guro. Ang hindi ko maintindihan kung pila kabilog traffic enforcers nga duty dira. Kiti kung magduwa-duwas la ka oras, pwede man na siguro ma-assignan da anom ka traffic enforcers or depende sa kadamuon sa traffic enforcers da eh. Ano kay Kundras Taytay may maglapaw lang da sa linya tapos ginadayon ng Sunrex traffic jam ginadayon kung may pasaway traffic enforcer makasolusyon sila. Gani? Oo, kag kailangan na magkabalo mag-manage. Gin-reroute nila actually may rerouting na ginimo na within sa sulod malabay doon sa DBMA. Galing kita muna kung why sila nagabantay na tuti mapunong malagyapon sa lakan. I-check ko lang lihat si Kaiser Puma karon na kung ano ang kadamuhon kung pila kabilog deployment nila sa traffic enforcers na kay si Wendo Wyman. Diga panago man sa saya sang ibanda. Ayo. Yeah, i-check ko lang na siya. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksunay tayo po magka-aksyon din kamay na bayan sa Pinas. Labuton ka sa mga balita ng serbisyo sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Art tayo po hindi tamayo ka bugas ini kay kasakit sang sang ngipon tang bag-ang bla. Naro kalma-kalmahan talaga do hindi soy gid mga kakson. Sige lang pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sa Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have action na Brian Morden. Ini may kang tanan sa sining ginpatay nga estudyante sa Banwas ang Tuboso. Wala gyapon sang suspect ni. Ay nano man tong kag mag-live-in partner ni ginpangluthang sa gihulngan no Oriental Negros lunsay mga pilason. Yaring kaundan sa report ni Action na Brian Morden sa Nokpo. Action, Bry. Action na Rex antes sumpunan ko lang itong imo headline kay na sining pagdakop sang isa ka ginakabig ka NPA kag duha ka iban pa ginapreparar pa subong ni Police Lieutenant Colonel Reynan P. Humukan. May duha pagliluwas to sa isa to ka secretary? Secretary good, tatlo sila tanan Action Rex. May babae, isa ka lalaki kag nakuhaan ini sila sang mga armas sa luthang. Way labot sinang armas luthang. Kwan pagid inang amo tong mention mo kay nagin serbihan sang warrant of arrest sa 10 count Action Rex sang kaso nga pagpamatay ining communist terrorist leader dito sa may barangay Suay, Himamaylan, Negros Occidental. Kung nakompletohon tanay karon kay sa initial naton nga nabaton information diri, may mga lantaw ko diho may pila ka mga armas lutang daw, mga tatlo ini. Tapos damo-damo nga mga cellphones Action Rex. Kag iban pa nga may mga bags kag iban pa Daw ang duha ni ka persona mga bata paniho, babae isa kag isa man ka lalaki. Action Rex pakaronan ta karon ang dugang detalye sining nasambit iya nga apprehension sinig lamang nga aga. Samtang ang balita pagidikan sa Nokpo padayon pagid ang pag-imbestigar sang Tuboso PNP sining pagluthang patay sa isa ka estudyante dira sa may Northern Negros State College of Science and Technology nga si Rinan Hermitanyo, 31 anyos pero nag-eskwela bilang estudyante nga Information Technology ng kurso niya sini. Nga ginpatay tinalikdan nga gabi las 11 na dira sa may sitio Hayangon, Barangay Magtikol sa mga Banwa. Sunod rin kay Police Lieutenant Triniboy Eduardo, Deputy Chief of Police ang Tuboso PNP, ang pamilya mismo wala gid sang may mahatag nga mga information Action Rex kung ano gid yung pinakarason sa pagbatay sa ila sini nga himata kay mabuot ini nga tawo kag naga-eskwela naga-module ini Action Rex kag sa mo to nga panahon naga-duyan-duyan kun ini siya tani sa likod sang puloy-an nila nga may tulo tirasa didto kag didto ini siya ang ginluthang mga alas 11 sang gabi. So karon ang Tuboso PNP may ara man sang kabudlayan sa pag-establishar sa ila sining motibo kag pagpangita sa mga anggulo sining nasambit iya nga pagluthang sang biktima Action Rex. Kay wala man gani ini sang anuman nga mga records, wala man sa mga prior nga mga mga records may connection sa personality sining nasambit nga tao. Wala pa niya pang sir, gano'n pa kami ang sir, nagpalit pa kami sa area sir para mag-conduct ng thorough investigation sir. Ano gini sir ang trabaho yung gini sir? Bali, estudyante rin siya sir, estudyante. Ano sir nga estudyante sa ano sir nga ano ba? Sir, walis ko sa guy, IT course. Okay. So subong mga bisan ano sir mga ano ang mga suspect sa mga motor ano wala gid sir no? Wala pa gid sir no? Wala sir di sa iya pamilya kasi ang iya mga iwabalay sir kabawot mo yung mga bata sir. Grabe no? Bisan gamay lang ang motive sir why gid no? Family kung ano why ina-investigaran pa din naman mayo. Amo na action na Rex ang palayag ni Eduardo Angot
sining mismo sila nagalibugman kung ano gid ang sala sining nasambit iya nga biktima. Samtang nalabota sining nga aga ang gihulngan PNP sa pag-usisa man sining mag-live-in partner nga ginluthang lunsay mga pilason dira sa may sitio Ganahan, Barangay Tinayunan, syudad sang gihol nga Negros Oriental, tinalikdan man nga gabi action Rex. Amuning kahapon? Yes, atong inform mo sa aton. Amo ni siya ang mga biktima, amo sanday Vicente Espinosa Jr., 42 anyos, kag ang iya sini nga live-in partner nga si Helen Grace Lim, 49 anyos, tanan ini sila nagapuyo sa Carmen Subdivision, Barangay Poblasyon sa Muman nga syudad. Sino to aning biktima? Mga biktima to, Action Bray? Mag-live-in partner ng biktima? Mag-live-in in isla Action Rex, Vicente Espinosa. Vicente Espinosa kag... Junior, 42 anyos, kag Helen Grace Lim, 49 anyos. Taga Carmen Subdivision in isla Barangay Poblasyon. Sunod diri sa kay Police Chief Master Sergeant Emmanuel Magallanes ang gihulngan PNP. Kining mga biktima sakay sa multicab, mga alas 6:30 sang gabi, padulong dito sa isa ka puloy-an nga ginbakal suno sa pulis, ginbakal sa ila kilala or daw amo-amo nila nga sila ini ang ginhimo sa laligan kay ato sa abroad ining tag-iya sang balay. Sang while naga-travel ini sila ginluthang ini sila sang riding in tandem kag nagkalaigo ini sila sa transit mismo sa ila sini nga carry or multi-cab nga salakyan action Rex. So dito sa area naka-recover sang pila ka mga basiyo sang kalibre 45 ang kapulisan pero way pa to mapalaya gid kon pila gid kabilog kag wala pa man sila gid maka-establishar sang motibo sang krimen. Magluwas gid lamang sa mga allegations nga basi may connection sa nulo negosyo. Kaling kay police kina di gid makapalayag sang madalom sa action Rex kay suno sa ila kwan pagida nagapatigayon pagid sa sang maid-id nga pag investigar sining nasambit iya nga kaso. Ari ang gihulngan PNP action Rex. 42 anyos lalaki siya minyo resident sa i-forward ko lang gamay action Rex sa may okay daw may minyo pa to kwan single nga minyo to. Okay, dito maguna sila. Sige. Ang may mga name sa mga gisulti si Sergeant. Ang tala na magtuloy siya sa lawas lang. Para rin, mga ang bayi, yung litin pat na si Lilis. Interested sa nagbalit sa balay. Kanang balay dito. Nga, tanin sila, ang ilang yung binayanan niya sa kuhan. Para may girl sa pedisyon. Ito sa ito, kay Marato sa ilang isusi o ato ba sila matuhaw. Tao ba lang yung banabana niya sa tuwan lang, wala na mag-atangan man sila sa lokas sa sensado. Uli pa mo. Pero kung sa baybay na ito nila, ang area is pabaybay. Pabaybay. Araw na yun pagkaliwa siya, pasulot kayo ato sila katungbalay ng mga digitas. Kaya action Rex sa motong palayag sang police dito sa gihulngan PNP. Na training duha action Rex sa mga pilason ni sila no ara sa Hospital Subong. Pero may na check ko to abi kay naman nga may mga condolences na. So mo dagin check ginaton kung buhay or patay. Abi ko kung kuan gali kay ara pa sa ospital? Hospital inis lang nga duha Subong action Rex. Na nakaluwas pa sa kamatayon ang nasambit nga mga biktima. So, punanta mga balita, karon dugang gikan sa Nokpo. Action Brian Modenigo Report. Mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos, salamat gid aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dali gilang sanbayan na aksyon Eric Magbanwa, aksyon na din Aboso sa Kapitolyo. Kagang ato sining mga out of town reporters. No, mighty
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account Kuning. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
inalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin mainalamon sa Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon kadtuan tanang balita ni aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial ini may kang tanan sa mahal nga presyo sang manok kag baboy. Yung karnibla sang manok kag karne sang baboy posible nga magalawig pa ini kuno sa tubtob sa bulan sang Mayo. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex, posible tugtog sa bulan pa sang Mayo magalawig ang mahal nga presyo sang baboy kag manok sa merkado. Sa Provincial Veterinarian Dr. Renante Lucena, inibangod man nagmahal ang feed kag presyo sang gatong nga resulta sang padayong nga giyera dito sa Ukraine kag Russia. So kay Lucena, isa man sa rason among amat-amat pa lang ang pagbalik sang supply matapos nagkalamatay ang iban nga sapa tungod sa pagbaha tugas sang Bagyo Odette. Tugang pa bangod man sa African swine fever kag bird flu. Rason ko nga wala nagabapon sang pork and pork products ang probinsya gikan sa iban nga lugar kag sa mga pili lang nga lugar nagabaton sang manok. Ginpahayag man ni Lucena na base sa ilang monitoring bangod nagataas ang demand sang supply tugtog sa Mayo pa maagwanta mga konsumidor sa mahal nga presyo sang baboy kag manok. Pamatin naton si Dr. Renante Lucena. Well, una, ang problema sa feeds nagmahal because ng away sa Russia kag sa Ukraine, no? Kaya ang Philippines is importing sa mga ingredients na ginagamit sa feeds, ang sapat. Katuwa ang fuel cost, kinabato mo na sa mga cost sa palit, transport sa natin sa amla. Ikatatlo, ang part pa nitong bagyo sa Odette, na nagkalamatay ang mga manok, katong dressed chicken, na nagkulang kita. Ang itlog nagkulang man because tong sa Odette kagang sa mga baboy. Well, sa amon monitoring subong, balik na sa stable na ang supply, no? One advantage. Ang sige gapon niya sa baboy, padala sa Manila, mga 8,000 a month, no? Balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon dito man sa Pinas.
Laputon ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid aksyon na Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo kay Ray Flores Barrioga dira sa Pandanon, Murcia DSB. May lang nga pagpamati kag Grace Sierra Amante Mosquera. May lang nga pagpamati Grace kay Humalumina. May lang nga pagmonitora kag kalakip man sa pamilya Sinurobla dira sa Pilar sa DSB, La Carlota, may lang nga pagpamati ko no, kag Rufino Era Gavinio, no? Imbongjo Campo, Rochelle Folinso Susana, Madam Virginia San Antonio Olpenda dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Love Piniaranda, may lang nga pagpamati Love Piniaranda. Jocelyn Dino Alik, Marilo Travilla Catinoy, Veronica Santillan Manukan. Salingyan nami gidkon madayon graduation daw hindi niya fair ang gobyerno ta Action Rex. Kung rallies ang kandidato, okay lang ya gani man. Leia Younger Esquivel kay Ross Flaque, may lang pagpamati kag nakatapos na Skyros ang boster niya, no? Kahapon, Mel Alamelio, may lang pagpamati kag Madam Georgia Gargasiran. Melanie Labos Chichirita, may lang pagpamati Melanie Labos Chichirita. Barkit Tribe, may lang pag-monitor, no? Donald Cabasag kag Leonila Tarosan. Lisa Montecastro Narciso, Janilo Sarcino, Mr. Milili Oligo dira sa Banis Cafe sa Barangay Tangob, no? Salamat gid sa imo sininga pagpamati. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa iduang taning balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, magamigo nga ginlutang sang riding in tandem nakaligad nga adlaw sa Murcia Mansilingan Road. Posible personal kuno nga problema ang motibo ho. Yaring kaudan sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Action Rex, nag-practice kami pero daw hindi gid makwa, no? Ay, hindi gid makwa? Ayo di purma. Yung padala ko sa imo to kay siling ko, base ko madala bla. In practice na mo ni Action Art daw kabudlay gid, no? Budlay gid. Kewang, no? Mabasik. Ay, doon namin. Daw kanami Magnirit ko, sa sakit gid. life nila, no? Ha? Anong sakit? Sakit sa ngakon nga bag-ang niyo. Kulang na sa oxygen. Kulang guro sa mantika. Ayo, Sige lang bala. hindi mo maintindihan. Sige lang Amo gina basta unto na kani ang mag-atake. Tanan mo na kalawan laban ko madala man lang sa yuhuman ta lang ni. Sakit ang imo nga unto pero kung bulsa pa kitang may goy, sakit pa kita. Sakit pa gina pinunuran ka na iya. Ayo, hindi na pag-imit lang. Labay lang la. Unto yung magwanta na. Pero kung ang bulsa ka magsakit, ate, inay, hindi ka nagagwanta. May lima ng kaligid-ligid, kapag baliswa, sigtaan mo, may agad kasi na, no? Mugin ang life, May lang da nga pagpamati kay Kapchad gali, Ate, sigurado na to, Okay na to? Oo, Sigurado, habla. Okay na to, Kung si Kapitan Jofred pa, kagawad Jofred. Pwede ni Kapchad niya, imuwas liki na siya. Okay na na, Wala na problema, Ay na. Oo. Pwede na mapaya. Pwede maabansihan, ha? Pwede Di na? Huwag pa Ayo di purma. Pero okay na to, Kalma lang da pala. Dumadunlan mo. Abing piyo na to. Marso na da, Jesus. Bisan, kuwan lang da kung magara. Importante, tupa. Si Sir Buddy Ferrer, nagkitay man kami kapon. Ate, ano ko no? Ati, laban man Sir Buddy. Laban sa Piho, Sabi mo, laban sa Tunaw, Ayo di purma. Umaman sao? Uy. Tuod ka? Oo, si Kwan Bala.
tingala ko Dason lang nalawagon kung okay na. Tingala ko daw kapagita kasang Iway ka naman, obrahon. Sumuli, mangita-ngita ka naman eh. kapangita kasang endorser kay may assignment. Sir Bade, si doktora daw, okay na da. Siguro walang da Sir Bada. Okay na da. Uro was likir ka binili Axorex. Wala ba ni, waslik lang gamay. Bisa ka budlay mo ko sa itikap mo. Si paring John? John? Gaton eh. Ote. Ote, araman. Ara na. Ara na, tupa na. Oo, piyo na na iya. Ba, tupa na? Oo eh. Ang pamangkot sa no? Ang pamangkot kung saan oh. Ayo di purma. Di ba siguro mga dason Dason? Bulan? Dason eleksyon eh. Kailan yan dason nga bulan kaya magwantara po kung dason eleksyon ito hindi na kita mayo, no? Dason laban na gistunaw yan, no? Sige lang bala. Wala na siya tupa mga muna. Makaro kapi-kapi ka sa dalom da. Kag makaro istorya makayum-yum, hindi okay man. Mo gani natin ang kape-kape kapag yung may pulo pa danlog na. Ating problema kung wala gidanlog. Ayo di purma. Uy, danlog hindi makumusta ito kapag. Ate, ara lang nagyapon. Istorya lang Ay na. Kapudla mo si istorya na ito may mantupa mo. Kuporme ka mas na. Ate na, hindi man eh. Pero okay na lang Kasi pa istorya kasi okay man ang istorya. Nami ganyan ka tupa ang istorya. Oo. Ang istorya pa ko siya nga wala tupa. Kasi ganyan pa rito palupad. Sige lang bala. Oo, muna na importante na. Magkagiwas yung tabi sa tano. Buwari man tao na yan. Ihuman talang na Oo, ganit. Kinalan nga ang ihom na. Kinalan may tupa na. Alam. Parang mayo. Kay nanay Biging Hisolgon, gali happy 73rd birthday today Ano na ni Jane Isulgon? Nanaya? Mama yan, nanaya. Nanaya, Oo. Mama ni Jane Hisolgon. Ba, o ti sa Bungguro, may dagarong birthday sa Bungguro. Oo, damo to paho. O Pagid mo. ti classmate Romel pag subiro ko daan, puriti ka daan da. Oo. Aga mersana ti... Galing kay gidaw ko kalayo-layo gida. Lapit man ng dulit Layo to yung Ati, kapangkalan. ang diwal to nga dililiwal na to. Sige, san o kanyi makag to. Natin katuin na lang to, may car ka man Di kamahal nga daan sa gasolina. Ano man na nag-risk kantong gasolina man. May tali mo magtawag dala di kay pultangon ta. Ayo di purma. Dala sa na ng pati gasolina. Ginawa ko na nga palaid-laid mo kuan mo ginabira. Sige lang bala. Verte. Mo ginang life that's life Axorex gani. Importante nga buhi lang ta. Importante ga pitik gapitik ang pulso. Oo, kung wala na gapitik-pitik ti itip na eh. Ay, yatap. Ayo nga pagabuhi ni Tinano ning magamigo ning nanong latest ni. Ang latest ni nakagawa na si Elias Baal atong may igo bra sa lutang sa iya sini nga paa aras sa dira sa iyang lugar sa barangay Buena Vista, Murcia. Now ang bangkaya ni Johnny Tamundong ara para na haya para sila nga pulian kag gina-process sa pamilya ya para malubong. Amo na ganang rason ko nga angatin na kayo kitang pamilya ang asawa ni Johnny Tamundong kay Police Captain Elmer Bonilla nga sininga tapos ro namon anay himos kag papalubong ang bangkay ni Johnny Tamundong o galing kami magkadto dira sa Police Station number 7 agot nga maghatag man sa amon sining deklarasyon. Pero initially ang pagpangusisa ni Police Captain Elmer Bonilla daw natuon ni sa personal grudges, no? Ang ining paglutang sa kay Johnny Tamundong nga nagresulta gid sa kamatayon sini kag pagkapilas ang iya sining angkas adto sa motor nga si Elias Baal nga ini silang gilutang sa riding in tandem gamit ang kalibre 45 base man sa pasiyo nga na-recover sa eksena sang insidente. So no kay Bonilla Axorex kato may ari ni kontra si ang ining napatay ni si Johnny Tamundong sa ilang barangay. In fact, ginpandaman ni isang asawa ya sa Tiplano pa nga siya maghalong ka. Kag wala ini actually masettle sa barangay ang ila sining away hasta nga sa ulihin nagpinasakaay na sang kaso sa korte. So ini nga mga motibo ginausoy ni Captain Bonilla pero kinahanglan nila
ang mga ebidensya diri kag ang bulig man mismo abi sang pamilya sa napatay agod nga matagaan mas hustisya ang kamatayon ni Johnny Tamundong kag pagkapilas man ni Elias Baal nga upod sang biktima sa silang gidutang dira sa may Morsa Masilingan Road, barangay Masilingan, syudad sa Bacolod sa tong Marso 11 sang aga. Yari ang palayag ni Captain Manila Dugang sa interview sa Aksyon Radio. Makita na ito na dobing taluhan din siyang biktima nga patyon. So atong pag-imbestigar nakita natin nga may ara ng related posible sa ilang lugar. May previous record ni siya merit ng sa ilang lugar nga may contrast siya pag dalan ni barangay. Then sa barangay na wala sila na reglo kag nagtagpudres na sa complaint diri sa province. Pero mananti pa ni natin bala merit kung sino yung mga circumstansya bala nga kaigo para patyon din ang takata. Antik sa patay daw mga months before, daw ginambalan ko sa asawa ni maghalong ka. May pamahog sa iya kabuhi, mismo sa ilang lugar. Bali, kumprontahan na sila nung ginambalan na gipahog siya. Mismo sa ilang lugar. So, na possibility, sir, nga masulbar taning kaso, sir? Kung bulig mismo ang mga pumuloy dira sa barangay na Vista, ang pamilya mismo, this time, nagambal ko asawa nga after nga matapos nila ni hikutan pang ilang lubong, makatuman to sa station, siguro mas may ara naman silang ginatubog ng persona. Tagamon siyang aton nga kung paon pa babulok ko si tax merit mapay natin yung kaso. Gusto man nila na kinerit nga mapay ng kaso, ginatinguan taman niya siyang masulbar nila para matahagaan matang justisya ni kamatayon sa biktima. Aksyon si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Police Station number 7. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa Nagasiling, mga kaksyon sa Tingkapangabayan sa Pinas, labuton ka sa mga balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, live extension na vitamin D3 anay, no? Bisyo. Sa iluhan tanay si Aksyon na Roger Gotib mapakadi City anay kita. Ini may kang tanan sa sining Philippine Coast Guard kag bantay dagat sa syudad sang Cadiz. Padayon ang nagapatrolya ini sa kadagatan. Isa naman ka pamboto na dakpan nga nagbaylar sang illegal fishing. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action rights parayan ang Civil Patrol sa mga katapos ang Philippine Coast Guard gamit ang ila sining speedboat kag subong man ang bantay dagat sa kadagatan diri sa may syudad sa Cadiz. Kag natikay naman nga madakop kay na sang aga mga alas 7:30 nga ang isa naman ka pump boat nga patigayon sa illegal nga pagpangisda. Ini ang ginaparagyahan ni Bullet Montaño nga residente man sa barangay Cadiz Bio, syudad sa Cadiz. May 12 ni ka mga crew pero wala na tumakwa gid ang mga pangalan suno sa payag sa Philippine Coast Guard. Pinagi man sa kay Chief Petro Officer Joel Taganili ang ila sini nga ginahimo sa karon amo ang pag tingob ang puwersa conjoint operation kag naga-coordinate sa bahin sa local government sa sini nga pag-tap na sa ilegalidad nga nagakatabo man sa kadagatan sa bahin sa pagpangisda. So, sa ato sini interview sa hepe sa Philippine Coast Guard diri sa Maysugal. So, gajuin kami sa ngayon sa law enforcement para naman maganagan natin dito yung mga illegal fishing doon sa iwar natin, sir. Ang kahapon nga nadakpan, nagpinalidad ng 12,000 ka
resources ini naman posible nga kung first offense pa lang ini iga-implementar gid lamang ang pag-penalty sa ila, pero kung magsigi-sige na ang iga-pasaka ng kaso sini batok sa mga violators. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Roger Gotib kay Crisel May Imulaga Abasalo o Abasulo, no? May nga pagpamati dra sa Barangay Robles, La Castiliana. Kag kay gapamuto sila Dulce kuno samtang gapamati kagakadlaw. Ay pwerte. Crisel May Imulaga Abasulo, no? Joan Mill sa Mansilingan, may nga pagpamati Joan Mill. And okay, kay Jeremy Lee Trinidad Kabuhayon Imisino, no? May lang nga pagpamati. Janser Nagari Urokay, no? May lang nga pagpamati. Pelton Lipora, may lang nga pag-monitor. Katuan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio sa Ilotanay sang pamatian ta dito sa area sang First District ko. Kay sa syudad sa San Carlos, nabungguan nga motorsiklo sang Ceres Busliner, biktima luwas naman sa Katalagman. Kag ti padayon ng investigasyon sa mga kapulisan naton sa syudad sa San Carlos. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon na Rick, luwas na sa Katalagman ang biktima sa motorsiklo nga nabungguan sa Ceres Bus sa National Highway katubangan sa Solar Electric Company sa Sinta Socorro, syudad sa San Carlos. Santo sa investigasyon sa kapulisan sa syudad, ginasundan sa Ceres ang isa ka single nga motorsiklo nga lola ng 3 ka mga pasahero sining gikan sa syudad sa San Carlos padulong sa Banwa sang Calatrava sang ini sila ang ginabunggo sa Ceres. Ang mga sakay sa motorsiklo ang ginkilala nga Sanday Marca Linganay, 25 anyos. Driver sa motorsiklo kag ani konsi 30 anyos alon sa Pumuloy sang Calatrava. Samtang ang driver sa Ceres Bus ang ginkilala naman sakay Ernesto Roda, 53 anyos. Ginapahayag ni Police Master Sergeant Novin Lacson, traffic investigator sa syudad sa San Carlos nga natalana karon nga adlaw nga ini sila magkita sa may San Carlos sa PNP agud talakayo na natabong aksidente. Suno pa sa Galakson nga nagpangayo sang bulig ang biktima sa driver sa Ceres sa mga kagastuhanan sa iya sini nga pagpabulong. Yarang dugang nga pagpahayag ni Police Master Sergeant Lacson na traffic investigator sa interview. Okay. Ang kakabahin sa pahayag ni Police Master Sergeant Lacson sa interview sang Aksyon Radio Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Kaaksyon yun Nelson Patinio nagasaling mga kaaksyon din kaman bahin sa Pinas. Labotong ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kay Aksyon Nelson Patinio. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson, kadtuantang balita ni Aksyon Arlo Ticar sa Dakbanwasang sila'y magiloy ginserbihan sang search warrant sa bukag more or less mga 20 grams na recover sa mga kapulisan kag 38 kalibre nga revolver kag homemade shotgun. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo.
Action Rex, 3 ka mga persona nga lonsay mag-iloy ang ginserbihan ini sang isa ka search warrant mga tak na alas 10:30 sang kagab-igid lamang dira sa may Sitio Bara, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Ang ining 3 Action Rex ang nakuhaan sang bali 20 gramos sang ginaduha-duhaan o suspected shabu nga nagabalor sang 204,000 pesos nga kagpila pagid ka mga drug paraphernalias. Lakip na ang isa ka 38 kalibre nga revolver nga may ara ini mga bala nga wala pa makalupok kag sumugman. Isa ka homemade shotgun ang natigayon nga nakonpiskar sang Silay City PNP. Ang ining 3 ka mga sospitsado ang ginkilala ini Action Rex nga amo sanday Cheryl Brady E. Rodriguez, 47 anyos ang edad, Renel Brady E. Rodriguez, 28 anyos ang edad, Tagrimar Brady, 21 anyos ang edad, tanan pumuluyo sa nahinambitan nga lugar kag report nga lunsay mga street level individual dira sa syudad sang Silay. Ang tatlo ang ginserbihan sang isa ka warrant of arrest o search warrant nga may numero 2022-01 kag may pitsa ini nga Marso 17, 2022 kag ini ang gin-issue ni Honorable Leonardo Facultad, ang Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 69 dira sa syudad sang Silay. Ang ining 3 ang nahunong sa karon sa may custodial facilities sang Silay City Component Police Station kag posible magapangatubang sang kaso nga pagbailar sang Republic Act 9165 illegal possession of firearms, kumilite gun ban kag iban pagid nga mga kaso nga posible igapasaka batok sa sining mga sospitsado. Report nagikan sa syudad sang Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon Arloticar. Dali gid lang nga makabulig sa constipation ang inyos ni gina Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayang imong alawas, himuon ang staff
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwarta kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ang may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Biyernes nga edisyon sang Aksyon BBB mga kaaksyon no? Sa Monday, Lunes kag Martes masimalipat kamo waay sang biyahe ontat biyahe duha ka adlaw mga kaaksyon no? March 21 and 22 kuan gidi ang way mga salakyan na may provide man ang probinsya ang syudad may ara man sang iga provide nga salakyan para sa mga empleyado no. Ang Vallecar Transit daw sigis laya biyahe no ang Vallecar Transit ambot kun diri sa Bacolod kun may ara man sang mapasulod ang syudad nga magabiyahe diri no but amo nang inisyala nga mga sitwasyon. Sige lang ako sa sininga oras diri sa aton sininga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo sininga pagpakigupod. Standby na sa igasunod sa dili lamang manugay ang This Is My Life program upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Kantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.
Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita.